Sa number 8, mga PWD, mga senior citizen kag mga nagabusong ginaabisohan nga magboto sang temprano sa maabot nga Lunes nga adlaw. May duha ka oras nga early voting hours, halin 5 sang kaagahon, tubtub 7 sang aga, nga gintalana ang COMELEC para sa mga PWD, senior citizen kag pregnant voters sa May 12 national and local elections. Gani ginapabot ni Bacolod City Election Officer Attorney Revo Sorbito nga temprano pa sila makapadulong sa mga gintalana nga priority polling place agud hilway sila nga makaboto sa mga polling centers. May mga emergency personnel gikan sa Bacolod DRRMO nga pwede mag-assist sa ila. Sa records ng COMELEC, naglabot sa 12 million ang registered senior citizen voters, kagapin sa 600,000 ang PWD voters sa pungsod. Samtang napagwa na sang abiso ang pamunuan sang mga eskwelahan nga pagagamiton nga polling centers nga nagadumili sa mga car owners kag drivers nga magparking sa sulod mismo sang school campuses. Iniagod mapaiway ang pagginutok sa mga magapadulong nga botante sa sulod sang voting centers.